Mary. Mayong hapon sa atong sinima pinalanggang mga tagpalamati. Welcome sa Lunes nga edisyon sang This Is My Life and Happy Monday para sa tanan. Ara na kita sa petsa 5 sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Kumustahon anay na itong una nga itong dira nga mga elders na ito ni bala mga senior citizen. How? Kamusta lang? Kamo dira? Nakapaniyaga? Okay lang? Anong pamatyagan? Relax lang. Na samtang kamo dira nagahilay-hilay kag nagapahunay-hunay, iban dira nagapiyong-piyong ang mata, importante ang inyo pala matina nagaupod kay Tita Wilma iya karon nga hapon. Gani updanay kita tub-tub tak na alas 3 diriya sa programa This Is My Life. Pagi sa malilisuan sa inyo mga radio 684 kHz kag sa mga naka-FB live naman dira. Mayong hapon man, kumusta man sa inyo? Ara lang may chat room kita para sa inyong mga greetings para iya karon nga hapon. Pwede ninyo malike at ma-share, tidaw nami man, hindi lang This Is My Life, kundi tanan man nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Mga matahom naton nga mga drama humalin sa aga tubto maghapon. Kag syempre mga matipon nga mga balita sang amon sa News Center. Ara dira ang mga nagakatabo sa palibot diri sa Dakbanwa sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental sa Buusman nga pungsod, mga dalag ko nga mga hitabo sa kalibutan inyo makitaan kag mabasahan sa amon sa ni Facebook page Aksyon Radio Bacolod. Kag yes sa inyo naman karon mga greetings sa inyo pagi sa inyo mga cellphone. Ara lang amon text hotline 0963-757-0874. Again 0963-757-0874. Come here. Kumusta liwata? Kumustahon ko ang inyo nakaligan nga Domingo? Bala naka buhin-buhin sa inyo mga preparasyon para sa panahon sang Pasko? Natigayo na gid siguro takod ang ila sa mga Christmas lights, dira inyo mga Christmas decorations. Ang iban kahingapos, pang ibaw kahingagaw gyapon, Tita Wilma. Okay lang ina, at least no may effort bala nga ginatawag haw. Kahit hindi na madula iya sa aton tradisyon nga mga Filipino, di bala? Huon na pero karon nga adlaw Lunes, ano na naman ang galingaw ni Tita Wilma sa inyo? Magluwas man sa gamay lang na iya nga kondisyon sa dalagan sa aton panahon nga aton man mahatag dugay-dugay ti esterlismo nagasiling mo na makahadulot sa mga pagtulutalithi sa pila ka mga lugar na esterlis mawatya ganina sa bugos nga pungsod Pilipinas nga may ara lapta-lapta nga mga pagpanalithi, may dabo-dabo, may ulan man, kag pagpanaguob, ina iya maeksperiensyahan kag mabatyagan sa bahin sa Bicol Region kag Eastern Visayas, sa Caraga, sa Davao Region kag Quezon. Amo nang forecast kainas ang aga sa aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa. Kag inang esterlis inagkapa ang inang kainit nga ina mabatyagan ina iya sa bugos gid nga pungsod Pilipinas. Diri sa aton may ara man pagulugal tubtob magalumon nga kalangitan, hindi lang di sa Bacolod tawi no. Sa isla sa Negros, bugos nga Western Visayas amo nang aton mabatyagan pero may ara panalagsa nga pagpanalithi. O kung pagpanaguob ina bangod man sang esterlis kag localized thunderstorms. Kag kabalo kita nga gasugod na iya ang malawig nga pagdulom sang kalibutan. Malipot lamang ang kasanag kay ti si haring adlaw mga alas 6 kaina, mga past 6 na, mga alas 6 alas 6:10 nagbutla kaina sang aga, ti karon mag alas 5:26 sa hapon nagakagat na ang dulom. Kag mabatyagan naman naton ang medyo
mabulubugnaw nga dalagan sang panahon or dupoy-dupoy sang hangin. Kaga magluwas man sina no ang mahatag naton ay may ara bala meteor showers nga may experiensyahan or na-experience nagasugod na gani mo ini nga bulan sang December. Karon pagid ihatag ni Tita Wilma sa inyo man dugay-dugay ang aton pagbasa sang sulat na karon among siling niya ang aton sender babayi na nagapamangkot siya nga Tita Wilma, pilagid bala ka beses dapat magpatawad. Kon ka mubing pamangkoton, pilagid ka beses dapat kita magpatawad na. Amo nang kaundan sang iya sini mensahe diri sa This Is My Life. Kag ano naman ang tupiko nga tandugo naton sa mga may gout bala na mabatyagan nila ina sa karon nga panahon. Basta mataas ganing imo uric acid, may tendency magka-gout gid ikaw. Itihibaluon man naton ang pila ka informasyon na tungod dira. Kaga magluwas man sina ang aton man ang aton ni Tita Wilma nga horoscope. Pagi man sa tag sa ka-zodiac sign. Bantayan naton ina karon igadulong man naton sa inyo. Pero balikan naton anay ang natungod sa ginmensionar bot na nga ano ning meteor shower nami ginatani sa mga kabataan tamo no. May ara meteor showers, may duha nakaklase sa meteor showers nga makit-an sa kalangitan sa tion sang kagabihon sa sininga bulan sang Disyembre. Kag nag-umpisa ini siya na nga masaksihan umpisa kagabi Domingo sang gabi kay Disyembre 4 mo. Disyembre 4 tubtob Disyembre 17. Na. So manami gid siya lang tawon sa adlaw nga Miyerkules Disyembre 14, no, Miyerkules ina nga adlaw. Kay hambal gani sang Pag-asa sa linya. This is produced by debris left behind by asteroid 3200 nga Python. Na. So, ang pinakanami naton nga oras nga saksihan ini, nami man inyo katulugon, kaysa tion sang alas 2 sang kagahon, very radiant gid siya nga maskita naton sa mahawan nga kalangitan. Amo na siyang pinakanami. Kung madumduman pang gani na ito sang una, bara naman siya. Siguro naman siya. Pwede kayo tuod ginman. Sang magagmay, pag kita magsiling gani nga may mga comets, may mga siya, may ara nga mga meteor showers, abaw nami man na bugtaw, bumabugtaw, pukawon ka ni nanay or ni mama mo, ni tatay, para makitaan gidya sang kabataan kay kabalo naman kita mga kabataan gamay kag manabaw lang gid ang kalipayan sang mga ini no di bala so magalas 2 ang kagahon da budlay gid man pero kung gustuhon gid sa mga bata nga makitaan mabugtaw ina sila ilabi na nga nagahilapit ang Misa de Gallo di bala ano gani Disyembre 16 ating iban sina aga pa na iya ka mahimos na kadto sa simbahan sa pagtambong sang Misa de Gallo na ano nga klase sang mga meteor shower ang makita una ang Geminid meteor shower nga inaya ginasaligan gid nga makadeliver siya 120 meteors per hour. About to, na didawe, na 120 meters per hour sa kalangitan nga makita gid ba nato masanaaw nga daw wala gid balasang panganod so manami ina siya lantawon nga nagainigpat-igpat nga nagakalahulog. Samtang ang isa naman ka meteor shower nga ginatawag nga Orsid, Orsid meteor shower nga mangin active naman na siya or masaksihan naton ina siya sa kalangitan starting December 17, sugod siya niya makitaan naton sa langit. Disyembre 17 siya titubtob Disyembre 26 na. Makita na siya mga 4 ka meteors per hour na mas ano ni siya mas duludalag kung isa sa Geminid mo no. Nami siya makitaan antes magkaagahon na December 23 klaro gid siya nga makita sa aton
kahawaan. Tinghambal gani isang pag-asa ini mga meteor showers nga ini mga invisible paagi sa aton mga panulukan by naked eye makita gid sa aton mga mata sa kahawaan na maga-enjoy naman na yang aton mga stargazers nami na sa mga ako na kuya gina-encourage ko ginang mga nanay mga in charge dira sa sulod sang balay para sa mga kabataan kay lapit na lang ho ang ila sining Christmas break sa mga kabataan, okay lang na iya abisan kita gani nga nagaedad na nanamian pa na maglantaw sila paayhan, di ba la? Okay, 1:48 Action Radio Philippine Standard Time. Daw kabulubudlay man isang aton sitwasyon pero wala kita balasang mahimo tungod sa dalagan man sang aton sini panahon, di ba la? Pero pasalamat bala kita, di ba la? Pasalamat kita nga ang presyo sang gasolina, di ba? Sinitawi ang presyo sang gasolina, manubo naman buwas. Okay lang na siya, na? Okay lang na, kag ihum-yuhum talang na. Probisan pang sila sinakaay, aton gid mabatsyagan, ang excitement sang aton mga estudyante, labi na sa elementary kag high school, para sa ila Christmas party. Pero mabatian naton sa mga kabataan, maghambal gid si ma'am, gahambal gid si sir, nga maamot lang kami or madala lang kami sang amon iya balon kag exchange gift sa school kay hindi man pwede gid nga magdamo-damong pagkaon kay ginadumilian man sila sa mga ginikanan dira galing kay hindi malikawan ang kabataan bata iya mo demand gid ya waay kuya bag-o nga bayo para sa amon Christmas party ay ho gakatul ang bagul sang mga ginikanan kada sigman sa ngayon na oras 1:49 dali lang una mabasa si Tita Wilma sang aton sulat para karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, sa iton pagbasahon, kamansay karon nga hapon. Salamat lang sa nagapadala sa ila sini nga mga problema sa iton sini Facebook account na. Aton sender si Aleli sa sininga hapon isa ka asawa. Ang kaundan sang mensay ni Aleli nagasiling. Antes kuman suguran Tita Wilma ang akon pangayuan advice sa imo. Ako gali si Aleli. Hindi inituod ko nga ngalan, ha? Gapangamusta gid ako sa tanan-tanan nga nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod, labi na sa This Is My Life. Dear Tita Wilma, ang akon bana kag ako mismo 12 years na nga nagasawahay. After sang amon first 7 years nga pag-upod, nangin babayi siya. 1 year niya ina nga gintago sa akon. Nadiskubrihan ko lang ina, sang nabili niya sa balay ang iya cellphone. Sa tuod lang, Tita Wilma, hindi ko batasan nga basahon ang mga text message niya. Pero, nagtiming man, nga nag-sound ini. Siling ko, basi importante ang message,
Pero wala kuman na open kay nakalak. Nag-pop up lang tita ang puno, pero naabot ko ang punta. Nagpalang luyag ko tita Wilma. Kag nabalaan ko nga halin ato sa iya other woman. Sanggin pamangkot ko siya. Hambal niya nga basi kuno na wrong scent lang. Halin sa to, nagsugod man ko monitor sa iya mga hulag sa bulig sang kasin ko nga may salakyan. Tita kita ginamon nga duha nga may upod siya nga babayi kag nagkadto sila sa isa ka lugar nga indi ko nanamian. Tinabutan na. Pagpauli sa balay, ginhulat ko man siya. Ginprangka ko siya. Kag wala na siya, nakadeny pa. Nag-say sorry siya, tita. Nga patawaron ko siya, kag tagaan ko siya kuno sang isa pa ka chance. Hindi na kuno siya magliwat pa. Ginpatawad ko siya, Tita Wilma. Pero abi mo, after 10 months lang, may other woman na naman siya uli. Sang nabuko ko, nagpangayo naman siya liwat sang sorry. Pero Tita Wilma daw nadudla na gid ako. Ang ginhimo ko, naglayas ako, nagpuli ko sa akon parents. Hambal naman sa mga parents ko, patawaron ko siya. Tita Wilma, kung ikaw be, pilagid ka beses dapat patawaron ang tao nga makasala sa imo. Ina, ang akon pangayuan advice sa This Is My Life. Mamati lang ko. Salamat, kid. Ako si Aleli, not my real name, taga-diri lang sa Bacol. Okay, sa imo Aleli, madamogin nga salamat, pero antes man ko maghatag sang akon personal advice sa comment ni Tito Wilma sa mga masuwestyon sa aton mga listeners, pagi sa ilang mga radyo, syempre arang aton text hotline 0963-7570874 kag sa mga naka-live man, no? Nga sa diin may chat room kita dira. Relax lang, balikan ko ina pagkatapos ng mga importante nga mga commercials. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Okay. Sa mga naka-online draton winner, bakita gid ni Sir Alex Montesa ba? Na? Sa mga naka-online naton dira, yes Sir Alex Montesa, that's true, yes. Inday Blaza, good afternoon. Good afternoon kuno Tita Wilma mo. Tita Wilma, mayong hapon sa imo dira. Ari lang ko din naga-monitor always sa imo sa stereo kag FB Live. Keep safe always. Have a blissful Monday. Yes, sir. God bless man sa imo. Na, Sir Alex Montesa. Kay Delmar Dizon Sibuyan. Good afternoon, Tita Wilma. Salamat man. Salamat, gid. Paamo ka na. Salamat man kag salamat, gid. Kay Carl Kenneth Cañete, aba nag-una, gid siya kasang Sabado, ay kahingabot iya message, ha? Way kahingabot iya message. Ay, nadula. Ay, nadula nga itong sa ni live. Carl Kenneth Cañete. Oy, di na to. Ba't siya nawala? Dali lang, gid. Hey, sorry lang sa mga naka-online ha, kay nadula, gulpe. Ang iTunes sa ni live deri, Sir, nadula. Pamo ka na, manugid kaya blaw. Di na din akong partner man. Nadula. Ang aton sa nga ginagwit diri online, Nadula ang akon sininga. Ang malabutan na lang anay, no?
Okay, Fabis Galon, Palma, mayong hapon, Tita Wilma. Greetings please sa akon mga sisters. Kay Helen, kay Gina, kay May Floor, nga nag-monitor gid subong sa imo program, This is My Life. Thank you and more power. Greet ko, APP ni Zara, 4 years na siya. Okay, advance, happy birthday guro, no? Apo, na ni Sarah, 4 years na si Amber, happy birthday. Yes, Maricel Pampliega, Tita Wet, Tamiyaw Kuliog kay Nanay Ditay, kay Chay Pising Nini Sol. Thank you, gid, and good afternoon. Tawe, kulang gid ang adlaw namon kung hindi mabuksan ang radyo from sign on to sign off. Amo na nga wala gid kami untat monitor sa Action Radio from Sabran family sa Barangay Tagok, Purok Manga, Kabangkalan City. Nila na Sabran, may damo gid nga salamat. Nadula sa dao. At afternoon watching from Punta Talaban, Himamaylan City. Marjorie Ward. Ay, Tita Wilma, good PM. Salamat gid, Ma'am Marjorie Ward. Good morning dira sa imo. Na? Good morning or good evening. Finally, nakita ko man gid ang face behind the beautiful voice ni Tita Wilma. Since then, nadakuan ko nangatingog mo ang ginapamatian nila ni Mama. Oh, Chen Extender, thank you so much, na. Okay, pasensya na gid. Hasta lang balikan ko lang ako ng mga greetings ninyo, ha? Di ko na makitaan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may ko yung monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela miskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa Countdown. Sila na lang tawi. We only have 20 days Christmas Day na and 27 days. Hello! Year 2023. Di tama na malikawan, pero ti wala ta mahimo kundi atubangon ng tanan, right? Na, kinanglan niya bisan pigado lang, not necessarily pigado, may gawi-gawion lang talaga, may happy na ta para sa karon nga Pasko, ha? Hindi bala, okay, sa siningabahin, antes man si Tita Wilma, magpanamyaw sa liwat sa itong sininga mga texter no sa atong text hotline kag sa mga naka-online kadtuan taan na iyang aton sinisender sa karon nga hapon. Balikan naton ang aton sender nga si Inday Aleli. Mayo lang gani una-una gali anay sorry Tita We. Inday Aleli una-una salamat gid sa mensahe nga ginpalabot mo sa This Is My Life paagi man sa Facebook account ni Tita Wilma. So nabaton ko ina via Messenger. Salamat gid sa imo. No kag sa imo man mama. Kag mayong hapon lang da mother pa mo kana bala na. Katuan na nato ng problema sining isa ka asawa no kay Inday Aleli. Na pasalamat tungod wala pa kamusang anak. Imagine galing ni for 7 years wala pa kamusang bata since nga nagasawahay ka mo. Kag ang first 7 years of marriage life, hindi ta na ma-deny nga that is the period of adjustment sang tagsa-tagsa no sa tunga sang mag-asawa nga dira naton makitaan ang amat-amat nga pagwa sang mga differences no mga kinaiya bala nga daw hindi mo maluyagan nga nagakakibot ka lang dira mo gali makita kag syempre kung ano man ang diferensya sang tagsa-tagsa asawa ka man o bayna ka man dapat tun-an nga batunon since mag-asawa na kamo hindi man ina madula sang natungdan pero bisan paano sa ngalan sang pag-asawahay, paghigugmaanay, bisan i-refine lang gamay, pahagan-haganon lang, para nga hindi man matamaan, kag hindi man tama sobrang epekto sina sa pagpangabuhi, di ba la? Pero since nga ang problema is pagpatawad para sa nakasala, tandaan mo lang, Inday Aleli, ang pagpatawad,
Kung akong pamangkuton mo, wala na yasang katapusan. Basi man ina sa pulong sang aton Ginoo. Di ba la? Kay siya, ang nahatag niya sa aton, wala katapusan nga pagpatawad. Itawa kay siyang tagtuga, tamo, di ba la? Siyang aton creator. Ti since nga tao lamang kita, lain naman kita, mo na magsamin, ang nabatian ko ginaya, lain naman tiya sa gintuga, sa Ginoo kay siya ya Diyos kita tao, right? Amo na gani gintuga lamang kita, nga hindi naton mahimo ang iya ginhimo para sa aton. Ang pagpahatag sa aton, ang paghatag sa aton sang kapatawaran sa kun anuman kadako sang sala nga imo nahimo sa iya. Siling dalayawon ang magpatawad, di ba la? Dalayawon ang magpatawad. Galing siling nila tawe. Kung pasagdan mo lang nga pasagdan, nga kung kada himo sala, pasugtan mo lang nga pasugtan. Daw, abusaran ka man na. Daw, abusaran man ang imo kaayo, kag ang imo kabuot, may punto man ina. Pero kinahanglan, ikaw nga nahimuan man sang sala, kabaluman maghimo sang kun ano, nga mga kondisyon, nga sa diin makapaliwat gid sang iya kinaiya. Perong dalayawon nga pagpatawad kag wala tupong gidya nga kadalayawon among pagpatawad sang mahal nga Dios. Sa tion nga kita ang magtalang sa banas nga aton ginausoy. Gani ikaw inday alila, kita mo ang hambal sang imo sining ginikanan, kay ti sa ikaduha nga kahigayunan, sa ato no, kung tipuno naton mga opinyon sa mga asawa, ang una pwede pa naton mapatawad, kay ti masiling nasulay lang. Kung mga mag-ikaduha, mag-ikatatlo daw hungod na ina sa buot, no? Pero kung pwede pa man lang naton nga mahatagan sang isa pagid kakahigayunan or ginatawag naton second chance for the second time, why not? Paamo kay na. Pero ti may ara gidya nga mga babayi or lalaki nga kung mahimuan ikaw sala, na mga kung nahimuan ikaw sala, sa gihapon makapatawad, na depende ina sa panindugan sang tagsa-tagsa sa aton. Ako, personally, ginarespeto ko ina. Depende sa imo ang pagpatawad. Kay ti para sa imo, ang isa kasala nga nahimo niya sa inyo pag-asawahay, ti makabig tagin man na iya nga mortal sin nga sala, no, ang pagpangin babayi. Ang ikaduha do kabugat na para sa imo, o sisaon mo siya, paamo kay na, o sisaon mong bana mo, kag makitaan mo, mabatsyagan mo, kung daw ano kasinsiro, ang iya pagpangayo, liwat sang kapatawaran, sa liwat man niya nga pagpakasala. Ano na naman ang assurance mo para dira? Kay ti, kung patawaron mo siya, may chance sa gihapon nga, himuon niya ina. Patawaron mo siya, kadungan man sa pag-usisa mo mismo sang imo kaugalingon. Kay basi bala may kakulangan ka man kung nga nasulit ang sala nga ginhimo niya. Pamangkutan kaugalingon mo anong kakulangan ko sa bana ko nga aginaamo niya ako sini. Pwede mo man na siya pamangkuton nga mag-istoryahanay ka mo kay ti pwede mo man siya gani maprangka, di bala? Ma-heart to heart talk ka mo nga mag-asawa. Kay basi pa man lang paagi sa pag face to face ninyo, ma-open up man niya ang ginapangita niya. Na? Kung ano ba lang ginapangita niya sa iban nga babae nga hindi mo mahatag do something amo sina. Na? Basi kulang ka man sa pag-uluangga sa iya. Kulang ka man sa pag-atipan sa iya. That's why nga nagapangita siya sang iban nga makapuno sang imo kakulangan. Pero I think ang respeto ara pa. Na? Ang respeto ara pa, pero depende na iya sa babae mo. Si Tita Wilma lain man, ikaw lain man sila, lain man ang iban nga mga kababaihan. Depende sa panindugan, sa prinsipyo naton. Kaya nga, bisan ultimo lang kita nga mga babae, ultimo lang kita nga asawa, pero may prinsipyo man kita sa aton kabuhi. Ti kung magpadaog-daog ka lang sa bana mo, kaglasak-lasakon lang imo kinamatarong
Oo, gid abusuhan ang imo kaayo. Mapadayon lang ikaw sa pagbaw kagbaw, angot dira tanan, ay kadasig man sang aton sini oras, na? Dali gid lang, ibandagan ni, pwede man lang nabi may istoryahan. Pwede mo siya mapamangkot. Nga ano gidyang napangita mo. Kag kung mabalaan mo, tinguhan mo nga mapunan mo inatanan no? Samtang masiling tabela, samtang bukas pa ang linya sang komunikasyon sa tunga ninyo nga duha, wala problema. Nga hindi pwede mahatagan kasulbaran. Tandaan mo na, wala problema nga wala sang solusyon. Kaya tag sa ka problema nga ginahatag sang Dios sa aton, may solusyon. Makabatsyag lang kita sang kabudlay kung hindi kita kabalo kanunong dapat naton himuon para nga masolusyonan ina tanan. Okay, dali gid lang. Baw naglapaw naman si Tita Wilma. Dali lang ha. Makomersyal ko anay, balikan ko pag hindi na pagkatapos sini. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Aisha, dali lang, ha? Mayong, ano ni? Dali lang gid nagtalang panulo ko. Maricel Pamplenga, arena. Pampliega, Tita We, good afternoon. Watching from Punta Talaban, Himamaylan City. Mayong hapon lang dira sa inyo, na? Yes, siling ni Mama Marjorie Warda. Hi, Tita Wilma. Okay. Good evening ko na bal ni Mama Marjorie. Kaya nag-correct at kagina mo. Siling ni Sir Alex Montesa, spam na Tita Wilma ho. Nagka-problema ng amon sini nga online diri na? Siling ni Sir Alex Montesa, spam na Tita We. Kasi siling niya, nag-pop up man ko, no, pati greeting siya gani. Nag-pop up man, okay, Tita Wilma, okay. Ma'am Evelyn Bermejo, karon basaon ko ng imo nga opinion, na? Para sa atong letter sender. Ma'am Lani Heromiano, mayong hapon tawi, watching you. God bless you always. Thank you, gid Ma'am Lani, sa imo man kag sa imo pamilya. Kay isa pa, kaapo sa Hinablos Tuto, na happy birthday, 7 years old na sa may pulupandan. Naamig si Ma'am Ana Sinoro. Wow, Ma'am Elizabeth Gamala, how are you? Good afternoon, thank you so much. Naupod ko naman ikaw sa This Is My Life. Ambal ni Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, God bless you and your family circle. More power to ARBN. God bless everyone. Thanks, Gid, for the prayer, for the love, for the kiss, and the flowers you sent to Action Radio and Tito We. Na Christian Cabras, Tita We, lihog lang tamyaw kay nanay ko jutay, permigi na siya gapamati sa imo. Thanks and God bless. Thank you, Gid Christian. Kay Lilian Nilado, good afternoon. Mamuil magapamati lang ko di. Salamat, Gid. Kay Novi Magapan, salamat man. Tita We, ga-monitor lang kami diri sa may barangay Pandanon DSB. Ay raman si Ma'am Diding Alohamiento. Kay Rudy Magbanwa Jr., good PM, Tita Wilma. Kay Eddie Edwin Ortega Zaragoza, Tita Wilma, permi kami diga pamati. God bless, Gid. Kay Jonathan Rinaxe, pa-shout out lang the families kaner sa Purok Dunar og Barangay Mailom, Baguio City. Watching kami di sa may pulang duta. Salamat, Gid Jonathan Rinaxe. Yes, Ma'am Ana Sinoro, salamat. And also, kay Martin Aliling, good afternoon po. Yes, enough lang na ay kaya balikan. Tama na karon. Paamo kay na bala. Relax lang anay kamodera.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service Justin Wavy Action Radio Philippine Standard Time ay nga mga greetings ni atong dali lang ang akon anay text hotline buhinan ko lang ni mga greetings nila di kayo daw mariklamo naman ni sila. Hi Tawe, good PM, thanks God it's Monday, kamusta ka ta? Belated happy birthday. Bago lang ko ta kay text kay gintrangkaso ko ta mga 2 weeks giti okay naman ko ta. Baw salamat gid sa Dios ina. Ara naman siya ko kay nang siya kuno bulong mo. Ara naman siya nagapusing sa ila balkon kag subong. Akapaload na ko ta kakapoy gid sang lawas ko. Si Laila nita kon hindi ko ka-texta, okay, great mo lang ko. Sa Minuyan, kay gapamatigid kami diri ara sila kuno sa may Minuyan Morsha. Okay, salamat lang sa inyo na 1 year na sa imo. Okay, taga-aksyon radyo ta magulang lang ko ta 1 year sa imo. Yes, nami gali no. So salamat gid buyag lang 7630. Salamat gid sa greetings. Okay. Kung hindi ta pagpatawaron na nga ni Sigkatawa ang Dios hindi man magpatawad sa aton. Kung parte sa ba na you, normal gina sa mga lalaki ara na. Pag-abot nila 40 years, dapat hatag you ang gusto niya. Importante pa lang niya. Ang importante pa lang, gapauli siya. Dali lang. Siya naghang. Abi ako na sawas ang una na sugo ya pa ko mangita nobya para wala siya obramon. Pag-awot gamay lang nga patiyalay gay tawe mag-pray ka gid. Kay Lord ayaw gid awaya si darling mo. Ka mo maayo. Ihatag bala gusto ya amo gid na kami nga mga lalaki ayaw gid pag-away talk gid. Ay si Tatay Tony. Tatay Tony, salamat gid. Pero mas nami pagidya nga wala itay no. Ang maayo lang pa mo kay na pala. Ay nga mga anak mo. Action Tita Wilma maayong hapon. Si Carl Cañete niliw kugwit sa kay Tatay Larry kag Nanay Sally. Nagapamati sa imo programa This is My Life. Sorry gid sa mga kay nagka-problema ang aton dari nga live no. Ari ko sa cellphone naman lang Happy birthday to Mr. Eugene Noblesa, Junjun Lambatin Domus, yung pagkaubaintayin kabangkalan. Ay sa special child naton dira, Sir Junjun, ikamusta lang si Tita Wilma. Good PM, Tita Wilma. Ask lang ko tani kung pwede ko kagamit sa di na to, nadula siya. Napindot mo ginaya.
gamit sa Dr. Pinos kung bisan gainom ko may gasang imo high blood. Salamat gid ta. Okay. 5196. Yes, gid. Pwede gid. Tita Wilma, always gid kami kapamati sa imo. Please greet Inting Bivoso sang downtown. Thanks gida. 2231. Okay lang na siya, nay. Hasta lang na siya, nay. Paamo kay na bala. Ay, nga mga anak kadasig sa nga aton oras. Alas 2:23 na Action Radio Philippine Standard Time. Dali gid lang. Okay. Kay Inday Lulu, wow, salamat gid. Mayong hapon sa inyo dira nga duha ni Juliet, na dira sa opisina sa Our Lady of Lourdes Parish. Good afternoon lang dira. Na may damo gid nga salamat sa inyo. Okay. May-ari ko di kagina nabasahan nga opinion para sa aton sini letter sender, na? Nadula man to siya, Tita We. Man-ari hambal ni Ma'am Evelyn Bermejo para sa imo Inday Aleli. Good PM, Tita Wilma. Suno sa Bible, 77 times 7 kita dapat magpatawad. As human as we are, kabudlay himuon. Pero samtang galikat ang panahon, pray lang para sa bana mo. Ako kumpormigid ko dara, Inday Evelyn, ha? So, Ma'am Alili, inang pila ka mga opinion sa aton mga letter sender, mas namigid ya kung may ara ka bala mapinatawaron nga balatyagon. Himua ina, na? Kung ara sa ikaduha nga kahigayunan na himo niya, mahimo mo paayhan magpatawad since nga ginapamangkot mo si Tita Wilma nga kung sa akon pwede ko pa siya mapatawad. Oo, pwede ko pa siya mapatawad. Mabudlay, mahapos maghambal para kay Tita Wilma, pero sa imong inatungdan, mabudlay inahimuon. Pero para sa kalinungan, sang tag sa kabalatyagon, kag sa maayong nga dalagan sang inyong pagpangabuhi, kung kaisa, sa pagdesisyon, may mga bagay-bagay kita nga dapat isakripisyo para sa kalinungan kag kalipayan sang aton pagpangabuhi. Pangamuyo, importante yan. Hindi ba lang, Inday Alali? No, pinsaron mo, bago lang ka mo nagasawahay, ang 7 years, ang 10 years, hindi pa ina malawig na pag-updanay sang mag-asawa. Kay sa first 7 years, sulito ni Tita Wilma, amo inang ginasiling naton iya nga period of adjustment. So, go lang kita. Kinahanglan himuon naton ina. Hindi kita magdula sang paglaom. Ara lang siya always nga nagatamod kag nagahulat sa aton pagpangamuyo. Basta maayo lang ang aton katuyuan kag para sa kaayuhan, hindi gid niya kita pagpabayad. Dasig sa aton oras. O alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang gid ma-break si Tita Wilma kay kinahanglanon gid pagkatapos sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang Radio Philippine Standard Time. Abo ado ginahurot lang ang aton sini oras man. Ara lang si Martin Aliling nagaupod sa aton karon nga hapon kay Melvin Pinafiel. Good PM kuno ito. Kay Robin Villanueva. Good afternoon, Tita Pangapita. Salamat, Gid. Action Will maaari lang kapamati sa balay. Ters Vergara Sancho. Salamat man kay Ray Flores Barrioga. Mayong hapon dito. Monitor lang kami di sa Barangay Pandanon DSB. Kay Miss Beautiful Homa Lumina. Pamo ka na pala. Okay, sige lang, Tita Wilma. Ay, 7630 kabalo ikaw nga ikaw ning ginatungod ko, ha? Amo inang ginatawag na ito nga fake nga produkto. Hindi ka magpati kag hindi ka magpadala-dala, ikaw gid ang mabiktima sina. Ambot sa imo da, no? Ambot sa imo kay nagpadala-dala ikaw dara. Good PM, na? Sa may barangay natuto, okay.
mayong nga pamati sila dako no sa may progreso. Salamat gid Alas 2:32 na, no choice na kita kundi ang magbasa, maghatag sa inyo sang aton kalingawan tag sa kahapon ang pagbasa ni Tita Wilma sang aton tag sa ka-zodiac sign para sa aton tag sa ka-horoscope. Kalingawan lang ni. Kung ano ang inyong mga mabatian, lingaw-lingaw lang ning aton. Panakot lang nato ni sa aton tag sa kaginatubang adlaw-adlaw. Napahamo kay na bala ko atubang kada problema. No worries, ha? Divert anay gamay. Araya ang aton sa ni This is my life nga magalingaw sa inyo. Kag syempre ara man ang horoscope nga inyo ginabantayan tag sa kahapon. Antes kuman galihatag yang inyo ang una nga zodiac sign, ang aton to letter sender kay si Inday Aleli, no? Salamat giliway ka. Hindi ka pa salamat ka man tawi, pro. Di ba laho? Ka pa salamat gid ko. Kay sa iban pa naton nga mga kauturan, kung ang inyo bala, kami ari di sa nagwa sa aton sa ni text hotline, counseling ko kung may ara ka FB account na mas mahapos, dira mo lang ipadala sa akon man FB account pangitalang Wilma Antupina Sugaton. Pwede mo da ma-send ang imo sini nga letter kay ako lang na makabasa, mapop up lang na sa akon messenger. Wala sang mi isa nga makabasa sina si Tita Wilma lang. Okay, klaro? Yes. Karon nga adlaw Disyembre 5 tuig 2022 sa aton mga birthday celebrators. Happy birthday para sa inyo tanan. Wish lang gineton good health para sa inyo. More blessings to come. Kag ano pagid gani kun may celebration, enjoy lang, ha? Okay, kag ang mga natawo karon nga adlaw Disyembre 5. Kamo nga mga natawo Disyembre 5, maabtik, madasig, nga maangkon ninyo ang kadalagan. Gani, sa tuod-tuod lang, hindi gidya makasalot sa inyo ang bisan magamay lang gin nga pagpangduha-duha. That's why nga hindi ka mo mabudlayan sa pagdesisyon sa isa ka bagay. Resulta sina para sa inyo is kaayuhan ken. Una nga zodiac sign Sagittarius, dala na dirang aton mga celebrators for today. Ang mga Sagittarius ang winning mga natawo Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Okay. Mga Sagittarian, kung mahimo suno sa inyo horoscope, padayunan ninyo ang inyo pagkamapainubuson, hindi inyo pagpasugtan nga mangibabaw ang inyo pagkabugalon, na kontrola ang kaugalingon, magpabilin ikaw nga mapainubuson. Paamo ka na bala? Ang pagkamatinas-taason, let's say imo pride, kung wala ka self-control, makadtugid ikaw sa sitwasyon nga pagahinulsulan mo. Sagittarius, mga maswerte nga mga numero. Sa mga Sagittarius, 6, 18, 26, 37, 9, kag 24. Your lucky color is green. Kadtuan nato ng zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtob Enero 19, Capricornian. Kung anong gusto mo, hindi ka gid magpadali-dali. Pulo paminsaron mo gid anay, antes ikaw magpadayon. Maswati nga mga numero sa mga Capricorn, 9, 16, 25, 27, 40, kag 45. Gray is your lucky color. Ang mga Aquarius naman, ang mga Aquarius, amuining mga natawo, Enero 20, tubto Pebrero 18, mga Aquarian, hindi ka dapat magkabalaka, Kamo nga mga Aquarian, hindi gid, let's say, kung may problema, hindi gid pagseryosoha, kung anong dapat unahon-unahaan ay para nga ma-divert makadali ang imo pamansaron kag balatyagon para may buwelo ikaw sa pagpangita sang solusyon sa imo problema nga ginapangatubang. Gani hindi ka magkabalaka. Take a break kay malampuwasan gid inang pagtilaw nga ina. Maswati nga mga numero 3, 9, 15, 19, 38 kag 45.
Red is your lucky color. Kadtuan naman neton ang Pisces. Pisces or ang mga Piscian, amoy ni mga netawo, Pebrero 19 tubto Marso 20. Ohoy, sakit gidya, pamo ka na bala. Pisces, sakit gidyang nabatsyagan mo, ano broken-hearted? O kung nasakitan ikaw tungod sa kung ano nga mga hitabo. Kung ano man hindi ka gid magpanik. Kung kaakig ang nagasilabo sa balatsyagon mo dira, hindi ka man magpadala-dala. Cool ka lang. Chill ang anay. But silingon, dapat anay ikaw mag-relax para hindi ikaw makahimo sang isa katikang nga paggahinulsulan mo man. Isip-isip, pamo ka na bala Pisces now. Maswati nga mga numeros ng mga Pisces, 4, 7, 24, 28, 36, kag 5. Orange is your lucky color. Sa iluhan naman nato ng zodiac sign nga Aries, ining mga Aries ang wining mga netaw Marso 21 tubtob Abril 19. Ano na ba tiyagan mo towards sa imo loved one na kung nagaduda ikaw sa imo pinalangga, mas nami nga mag face to face ka mo kag istoryahan ina sang maayo. Hindi pagtago-tagua kung anong nabatyagan, kay basi kon maglupok kag magresulta sang pagbulagay. Aries, tandaan nga gamay nga problema kung i-ignore, amoy nang halinan sang dako nga problema. Gani samtang gamay pa at tubanga. Mas swerte nga mga numero sa mga Aries, 9, 16, 24, 39, 8, kag 25. Peach is your lucky color. Kadtuan naman neton ang zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus, amo ining mga netawo. Abril 20 tubto Mayo 20. Yes, Taurian, ang inyo horoscope for today nagasiling may mabaton ikaw nga balita nga makadilismaya para sa imo. Makadilismaya gidya, na? Gani kinahanglan, kalma ka lang, relax lang. Mga maswerte nga mga numero sa mga Taurus, 4, 18, 14, 24, 35, kag 42. Maroon is your lucky color. Alas 2:40, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face to face, skin to skin, mouth to skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kagiban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yes, na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang ito mga greetings dira. Kay tapuson anay ni Tita Wilma ang ng mga nabili naton nga mga zodiac sign. Ara nakita sa zodiac sign nga Gemini. Inang mga Gemini, Tita Wilma, amoy ng mga natao Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Mga Gemini, ara, inyong horoscope na gasiling, hindi ka maggasto gidyasang
dako, no? Hindi ka maggasto para lang mangin man naming ila impresyon sa imo. Be natural lang, Gemini. Okay? Maswerte nga mga numero 3, 11, 23, 39, 44, kag 18. Lucky color sa mga Gemini is pink. Ang mga Cancer naman, yes, mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Mayo batasan ang mga Cancer subong nga adlaw. Kag inang tungod sa maayo ninyo nga pamatasan nga inakaron nga adlaw, nga maayo kag inadayaw gid sa mga tao sa palibot ninyo, Cancer. Amo ina ang mangin rason para nga magapalapit ang mga tao nga mabinuligon sa inyo. Sinuayhan ina. Kag mangin malapit pagid ikaw sa tao nga imo ginapalangga. Maswerte nga mga numero sa Cancer. 4, Justice Ace, 27, 31, 35, kag 40. Brown is your lucky color. Sa iluhan na ito ng mga Leo, be. Mga Leo, amoy ng mga netao, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yes, mga Leo. Amat-amat mo nga amat-amat ikaw nga makilala kung sa diin kaman nga patag. Din ka nga patag iya naga-exister. Let's say, kung parte sa mga career mo, pati sa trabaho mo, yes, dira ikaw makitaan kag makilalan, kag dira maapresyar ang imo abilidad kag ang imo ikasara. Yes, Leo, mga maswerte nga numero 4, 13, 8:30, 41, kag 22. Your lucky color is tangerine. Yes, kay Robin Villanueva ang pangapit. Tapos na to. Pamo ka na bala. Okay. Kay Ray Flores Barrioga, monitor lang kami dito sa may barangay Pandano DSBS. Salamat, Gid Ana. Kay Vicente Ronquillo. Titewe, mati lang kami di sa DAR, sa Moises Padilla, no? Sa Department of Agrarian Reform. Dire sa Banwa sa Moises Padilla. Ay, daliulin na sa inyo. Tinan, madamo, Gid nga salamat. Okay, Tita Wilma, dali lang gid. Katuan na ito ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo, mo ining mga netaw, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Mga Virgo, kung may kwarta ka man, hindi ka man magasto sobra-sobra. Kaya nga, may mga bagay ikaw nga dapat preparahan. Tagu ang kwarta mo. Kag ang paggasto mo kinanglan mangin wais ikaw. Kay wais gid man ang mga Virgonia. Maswerte nga mga numero 7, 18, 24, 31, 41, kag 35. Your lucky color is sky blue. Mga Libra, yes, ang mga Libra mo ini mga natao Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Libra, siling sang inyo horoscope ay may ara mga tao nga interesado sa inyo. Pila tawe, hindi, duha ka tao ang interesado sa inyo, Libra. Ini sa mga singles nga mga Libranians. Guro sa mga dalaga, mas mayo ni. Hindi kayo naghambal nga may posibilidad, may ara marriage proposal nga matabo. Pero, batunon mo lang kung love mo siya. Kung love mo siya, kung hindi mo love, syempre, alang-alang batunon mo na, di ba la? Ay, nga mga anak. Be wise. Sa imo nga horoscope. Maswerte nga mga numero sa mga Libra 2, 10, 16, 30, 42, kag 35. White is your lucky color. Katuan na ito ng katapusan nga zodiac sign para sa iton horoscope. Karon niya nga adlaw, ara nakita sa zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio mo yung mga natao Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, sino sa inyo horoscope, hindi gidayon magpadali-dali sa paghimo iya sang desisyon. Ina kung hindi ka sigurado sa imo kaugalingon. Wala? Kag kung magpalapit
ang tao nga nakasala sa imo kag magpangayo sang sorry, patawara siya. Kag kung ikaw naman ang nakahimo sang kasalanan, hindi ka magkatahap sa pagpangayo sang kapatawaran. Oh. Mas swerte nga mga numero sa mga Scorpio, 5, 10, 25, 33, 40, kag 36. Your lucky color is violet. Nabatian nato na itong text sa ka-zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw, Lunes na Lunes. Disyembre 5, tuig 2022. Aha! Mayong hapon, Tita We, monitor lang ko diri sa Pontevedra. Tamiya ko sa akong partner kay Marlon Trevilla kag sa baby Adriana Namon. God bless gid, Tita Wilma. Salamat gid kag maayong hapon sa imo. Aha gid. Paamo kay na. Aha gid paamo kay na. Kag Tita Wilma maayong hapon man. Maayong hapon dira kay Raymond Ligaspe Pinida kag kay Ma'am Ramona Marinay. Salamat gid sa inyo padayon man nga pag-upod kay Tita Wilma na diri sa This Is My Life, kay Marilo Balayo Servando mayong hapon man, kag kay Jose Bertuldo Tubong Banwa Jr. Siling niya, Tita We, mayong hapon. Kay Lolita Jonas, kag kay Tito Ruben, kag sa akon mama nga nagapamatigid perme sa imo nga si Teresita Buendia Tubong Banwa. Ay salamat gid sa inyo mga anak. Paamo kinabala. No, salamat gid sa inyo. Alas 2:53 Action Radio Philippine Standard Time. Kag kay Editha Escopen Marañon, salamat man. Pero relax lang. Dali lang gid, hingalit, no? Mabalik si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang lugar. Pagtan na dalaga sa panahon dito sa Pontevedra again kay Marlon Treville kay sa baby Adriana nila mayong hapon halini na kay Mariana Hilado. Tiunes ang pagpaalam ni Tita Wilma diri sa This Is My Life. Pero antes may nangatong sa ni Bible verse of the day halin sa 1 Timothy chapter 6 verse 17. Command those who are rich in this present world not to be arrogant, nor to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. I can't say goodbye. May damugin nga salamat mga palangga na ito nga mga tagpalamati. Was na naman kita mag-updanay. Stand by na sa matahom nga drama, mensahe sang paghigom. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.